So sa diri nga spot mga koys, may makita naton dire ang isa ka gamay nga busay nga kung sa diin ang tubig sini dire nga gahulog halin ini sa kuweba sang hababan. Kag sa karon nga panahon kung nakita ninyo, gamay lang gid ang tubig nga nagahulog dire bangod kay wala pa masyado ga ulan. Pero mga koys, kung tig-ululan, kung makita ninyo inang daw mga pader na ina, mahimo na siya wall of water. Kag amo na kalapat ang busay dire kung tig-ululan mga koys. Kag kung nakita nyo mga koys, gablo-blo gid ang tubig dire, kag katinaw katama, kag kanami gid diri sang paliguan. Pero tips ko lang sa inyo mga koys, hindi gid kamo pasagad sang lumpat dire or mag-dive or magkadto man sa mga madalom nga parte, kaya ang ini nga spot ari ni siya sa mataas nga lugar, may tendency ini nga may gapanuyop. May mga parte ini diri nga gapanuyop tungod sa tubig nga gapangita sang alagyan pa idalom. Safe lang gid ini mga koys basta maghalong lang gid kamo pirmi dire. So naligo gani kami diri sang bata ko, pero diri lang gani kami sa kilid ja galangoy-langoy. Kanami sini nga lugar mga koys kung madibilog pagid ini. Isa ini kadako nga bulig diri sa barangay Malabugas, especially sa Sitio Limbo kag sa Kansilong, bangod ang tubig sini nga busay, amo ini ang gasupply sang tubig sa ila talamnan kag sa ila mga pananom dito sa ubos. Kag kung magkadto kamo diri mga koys, dapat summer season gid para ma-enjoy nyo ang spot nga ini. Hindi magkalipat nga magdala sang pagkaon ninyo